present. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM. Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang Pino sang Hinuban. Why nailain pa? Lamiaw eh. Ngayong aga, biyan, welcome sa aton nga palatuntunan ang Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Akon nga pagpangamusta sa mga kauturan, mga kabyanan, mga suki nga tigpalamati sining aton nga programa dira sa Hinubaan, Negros Occidental. Salamat sa kay Alagad Kevin Henry. Isan pa sa kay Pastor Arnel Midis sa Bantayan B, Cabancalan City, Pastor Willie Iscanlar sa Daan Banwa, Cabancalan City, Pastor Stephen Alunsagay sa Gilungan, Kawayan, Negros Occidental. Kag bisan pa sa aton mga kabyanan kag suki nga tigpalamati dira sa Canlaon City, maayo nga adlaw sa inyo nga tanan. Karon nga aga aton hambalan ang nanungod sa ginatuwag crisis, dako nga problema nga ginatugot sang Dios nga aton maagyan, masugata, maeksperiensyan sa aton nga kabuhi. Ining crisis madamo sang mga rason kung nga nagaabot ini sa aton nga kabuhi. Kung kaisa ang crisis resulta sang aton sayop o kun sala nga desisyon nga aton ginhimo sa aton nga kabuhi. Amoy nang natabo sa kay Hunas, sa kay Jonah. Aton makita nga ginsugo siya sang Ginoo nga magkadto sa Ninive agon magwali sang paghukom sang nanungod sa paghukom sang Dios, nanungod sa pagkamatarong sang Dios, nanungod sang kaluwasan nga gina-offer sang Dios. Pero tungod kay ining Ninive, mga tao nga isganan, mga tao nga wala sang kahadlok sa Ginoo, kag siya subong isa ka Israelinhon, siya naglikaw, kag nagsakay sa barko padulong sa Tarsis. Siling sang balaan kasulatan diri sa Jonah chapter 1 verse 4, English. The Lord hurled a powerful wind over the sea, causing a violent storm that threatened to break the ship apart. Si Jonah naka-eksperyensya sang crisis o kundako nga palaligban kag problema sa iya nga kabuhi, tungod kay siya instead nga magtuman sa Dios, nagdalagan sa iya panguna-una palayo sa Dios. Ang mga tao nga upod sa iya sadto nga barko na ka-eksperyensya man sang crisis kag kahadlok kag dako nga palaligban sa ilang kabuhi, ang ila panahon, ang ila kusog, ang ila balatsyagon, kag ang ila nga destinasyon naapektuhan tungod sang crisis nga bunga o resulta sang hindi pagtuman ni Jonah sa sugo sang Ginoo. Amo ini ang matabo abyan sa aton nga kabuhi. Nga ang aton nga mga desisyon nga sayop kag sala tungod sa aton nga disobedience sa Ginoo, hindi lang ikaw o kun ako ang maapektahan,
kundi bisan pa ang aton mga hinigugma sa kabuhi, ang aton mga kabyanan, ang aton mga paryente, ang aton upod sa aton nga ginatrabuhan. Ang crisis nga imo nga ma-experiensyan sa pagkamatod may masubo kag makaladlok nga resulta hindi lamang sa imo kag sa akon, kundi bisan pa sa aton mga kabyanan. Siguro ang imo nga crisis karon resulta ina o bunga ina sang sala sang iban man nga mga tao nga imo kilala, imo abyan, imo hinigugma sa kabuhi. Siling sang balaan kasulatan sa Proverbs 27 verse 12. Excuse me. A prudent person foresees danger and takes precautions. The simpleton goes blindly and suffers the consequences. Ang maalamon nga tao makakita sang delikado o kung danger sa wala pa ini matabo. Pero ang isa ka buang-buang nagapadayon lang. Kag siya magaantos sang resulta o konsekwensya sini. Kung kaisa ang aton crisis o problema nga aton ma-experiensyan, resulta sa ang aton hindi maayo, hindi husto nga mga desisyon sa aton kabuhi. Dira sa Genesis 12:10, a severe famine struck the land of Canaan, forcing Abram to go down to Egypt where he lived as a foreigner. Sang pagtuman ni Abraham sa sugo sa Ginoo sa pagbiya sa Haran, nag-abot ang dako nga kagutom didto sa Kanaan. Kag tungod sina, si Abraham, ang iya asawa, iya mga kaupdanan, nagkadto didto sa Ehipto kay didto may banamo nga pagkaon. Sometimes ang crisis nagakatabo tungod sa hindi naton mahangpan nga mga nagakalatabo sa aton palibot. Hindi ina sayop sang naton, hindi man sayop sang iban nga tao, kundi gintugot lang ina sang Ginoo tungod kay nagakabuhi kita sa sining malauton nga kalibutan. Sa Ecclesiastes 9:12 nagasiling, people can never predict when hard times might come. Like fish in a net or birds in a trap, people are caught by sudden tragedy. O ini nga kalibutan, napunan sang sala, naapektuhan sang sala, sang una naton nga mga ginikanan. Nagatudlo lang sa aton nga sa pagkamatod ang sala adun may epekto ini, hindi lamang sa mga tao, kundi bisan pa sa ginatawag naton nature o kon kinaiyahan. Pinaagi sa aton nga pagdangop sa Ginoo, matagan kita sang discernment. Makahimo kita sang husto nga decision. Kag pinaagi sina mabaton naton ang deliverance halin sa Ginoo. Siling sang Job 36 verse 15, by means of their suffering, God rescues those who suffer, for He gets their attention through adversity. Ginatugot sang Ginoo nga kung kaisa maka sugata kita sa mga palaligban, sa mga crisis sa aton nga kabuhi, agod nga makaabot kita sa katapusan sang aton abilidad kag ihibalo. Kag ang aton himuon, amo ang pagdesider, ang pagtuyo sa pagsunod sa aton Ginoo, sa pagdangop sa iya, kay siya naghatag sang ihibalo, sang kusog, kag sang desisyon nga kita
magpalapit sa iya, magsalig sa iya, subong nga Dios nga manluluwas. Kagang iya kaluwasan nga ginahatag abyan, hindi lang kaluwasan sa aton kalag o sa aton nga kabuhi, gikan sa linaw sang kalayo, kundi kaluwasan bisan pa sa mga palaligban o kon crisis, problema nga aton masugata sa sini nga kabuhi. Sometimes God allows a crisis in your life just to get your attention. That He is worthy of your trust and confidence sa imo nga kabuhi. I-personalize iniabyan sa imo nga kabuhi. Siguro ikaw naga-undergo sa ginatuwag naton crisis sa imo nga kabuhi. Isa ka paagi nga gintugot ini sang Ginoo sa imo, agod nga magpalapit, magbalik, magsalig ikaw sa iya sa imo nga kabuhi. Amoy ning minsay karon sa aton Ilonggo Daily Light from God's Word Radio broadcast. Ako nga pagpangamusta sa aton mga kabyanan nga nagatanaw karon, Sister Sharon Guerra, Elsie Bakang, Pastor Arnel Medes. Kag salamat sa mga tigpalamati sa sini nga programa sa inyo nga lugar. Ako si Pastor Epafras Saklar, nagapasalamat sa imo padayon sa pagpamati. Kag bisan pa sa pagtanaw, pag-view sini sa aton Facebook Live. Madamo gid nga salamat. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. The hottest DJ.